ti operation naging patigayon ini sang CDEO diri sa BCPO. Action Hotline. Negros Occidental nagka-record na kahapon nga daw sang 226 kapanibag mga kaso sang COVID-19 samtang Bacolod may 129. Action Hotline. Ang kabugusan madetalye sinatutukan diri sa aton sining nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan aksyon hotline sa magka-aksyon naton nga luyag magpakigbahin kung ara ka mo nagamonitor via online. Pwede gid makapadala sa inyong mga mensahe, feel free sa pag-send sa inyong mga mensahe sa aton sining comment section dira sa Facebook. Ara na available At least kung makapadala ka mo dira, mabasahan tagid ang inyo mga opinion kag mensahe karon nga aga. Action Hotline. Amo man sa YouTube available dira ang aton sining comment section, pwede magkamo dira makapadala. Feel free agud nga mahatagan man pagtamod karon may baluan ta ang inyo paino-ino kag ang inyo sining nga mareaksyon sa aton topiko. Action Hotline. Ayos pero kung wala kay internet connection, ti worry no more, pwede ka man gyapon makapartisipar. Pagi sa magpadala sa inyong mga mensahe sa 0963-757-0874. Again ang aton sa nga text hotline 0963-757-0874. Action Hotline. O yun na, no, inyo para ini sa kwanahon nagilapit nga pagsulod bala sa bulan sa Pebrero, no? Valentine's Day celebration. Ariyo dugay-dugaya kay basahon ko gini sa inyo para nga may ara kamo tsansaho nga magpadala sa inyo pinasahi nga magkasaysayan. At ang amo ni siya nga tiempo amo ni siya ang bulan sa Pebrero, bulan sa paghigugma. Kung may mga pinasahi kadra nga mga eksperyensya, nagagistorya kung paghigugma ang pagambalan, ari ang chance nyo nga mabasahan diri kag maging kabahin ang entry nyo, no, nga mapadala diri sa Action Radio Bacolod. Karon dugay kay basahon ko ni sa inyo. Action Hotline. Alas 8:16 na Action Radio Philippine Standard Time. Buyan ko lang ni isa, mabalik gid ako pagkatapos ini. Ang tanong, sino ang may akda ng mga batas sa Pioneer 1 at 2? Doktor para sa bayan. Action Hotline. Ayos salamat gid, alas 8:17 na Action Radio Philippine Standard Time. Ayos. Now, sorry gid kay gintry namon nga matawgan si Commissioner Ruina Guanzon. I think sako gito sila subong kay daway gid siya nagasabat, no? Dito sa mga activities nila nga patigayunon, pero pakaronan ko ni kay balikan ko bala ang pila ka ma statement kag ginbuy-an niya after nga daw nadugayan naging si Commissioner Guanzon sa ginatagan na timetable ining isa ka commissioner pero daw wala lang niya sa bungog ya. Daw inablang termino sa pangkinalihaw. Action Hotline. Nadaway lang nga sa bungog ya kagway sa wegin sa pak ini. Tiyan mo nga gareklamo si Commissioner Guanzon sining ina na nung hulaton niyo pa yang nga magretiro ako. Action Hotline. Pero pagkaroon tayo na. Unahon ta ni Anay ang pila ka mga local update sa aton sining nga pagpangalagad this morning. Now, istorya kita parte sa neko. Now, importante iniya tandaan tagid. Kay kung madayon gid man ang patigayonon sang grupo sang CURE ining union sang Seneco, siling ko tinano matabo siniya kung may mga reklamo kay imo yaman, no? Sa palabuton nga sunod nga semana kung ninali karon may mga problema ini nga may trouble, sino abi ma-responder man? Sino abi magkadto didto kay ti kung ninali hindi mag-attend, hindi mag
report na sa trabaho kay on strike ining mga empleyado? O mawadaan kita sinisang manog kay Oda o kung ang mga complaint nato hindi ni matinder? Ano ning natabo sa taga Seneco dati? Subong daw ay pakahuni, no? Ang Committee on Energy diri sa bahin sang Bacolod kung ano ang sarang nila sining nga mahimo. Ang mga miyembro sang Seneco board tiduway man, duway pa man kita sa nabatian gid officially, kabay pa nga magapagwa di sila sa statement ano mga preparasyon nila sini. Action Hotline. Alangan man ni mahire kay mo da sa mga barangay tanod Soria. Giniimplo ko lang na pero sinubing kwaon mo da karon, no? Nga manog patigayon sang maintenance work kung hindi na magre-report sa duty nila. Action Hotline. Inano nga pagkaimtang iniman ang ginhalinan sinitanan amo ini ang CBA, no? Nga tuyag matabo sang mga empleyado nga ipatuman na, no? According sa ilang lagdaan ka collective bargaining agreement. Ti kay para sa mga empleyado sing naduway ginasapak ni ti may patigayon na lang kami sang strike. Ti pamangkot sini dole nanong matabo sini nanong inyo statement diri nanong mapalayag nyo diri san o kamo mag-akto. Action Hotline. Wala to nyo pa yung problemang supply sang kuryente. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero ibaloon ta karon nga aga kay nagligad nga Sabado pag-interview naton kay Sir Ernie Pinida ti ongoing pamantong binutuhay no dira sa bahin sang cure sa ilas ni nga plano nga patigayon sang strike ti ari natapos na ho. Kag mayoriya sa ila nagpasugot o kung nagatuso nga magpatigayon gid sang strike. Now, mayara kita sang Member Consumers Federation ng Seneco, Member Consumer Owner Federation, kag ang presidente diri abong si Sir Ernie Pinida, ambot na nun ning mambal niya, di kayo do, tayo nun gikuno, do ay madala sa alungay nila, Sir Ernie, may nga gasar? Ngayon ng agaman, Salamat. Isang programa. Salamat sa time. May agalit sa inyo naman. Oo. Sir, ano ni matabo man kay ang statement diri sang taga Seneco ang union do dayon nun gilang strike nila kuno daw mga next week ini sir. At after nga nagdaog ang votation para sa yes to strike. Eventually ang cooling period sila is 1 week. Mhm. So yun after a week ma-proceed na sila kag na-strike sila. So nila na ya diretso. That's why nga kita naman niya sa member consumer owner bilang president. Nagpanawagan sa upod na sa ato nga upod sa MCO Federation nga masulat na lang kami sa board para nga mapatawag special agma. So that dira ma-review ang CBA between management kag sa worker, no? Okay. Kaya ang trouble is between management and workers. Di karon kami ang mga member consumer owner, dihado katama. Kaya nga, eventually ang maapektuhan sina ng strike, ang delivery ng services nila, no? So, that's why muna, nagpatawag kami sa, nag-ayo kami sa board of directors, kag-ilisensya nila sa niya, nga makatawag na lang special AGMA, no? Annual General Membership Assembly. Okay. Kung mo ang AGMA, amo ang nagduso, no? Ang MCO ginduso sa AGMA para i-aprobahan ang CBA. Okay. So, pag na-ratify man dito sa AGMA. So, si AGMA, amo man na ang makaligwat na, no? Okay. Ang sinang CBA. So para sa tanan, i-call man naton, i-review naton ang mga conditions dito sa CBA, no? Sa collective bargaining agreement. So that mabalaan naton din bala ang depektoso kay tikon lang taon nimo na-approve na ng CBA for implementation na. Okay. So happen na may guidelines ang niya nga 95% sa collection utility kinahanglan na puton before i-implement.
Galing kay ang mga workers naton, mga biyan naton, hindi man niya kahulat, kag ma-strike sila yat tungod sinang CBA. So, tiwag kita mahimo, kundi nga nagpanawagan lang kami sa upod manamon ng mga MCO Federation members, nga officers member ng Federation nga sa line na nga district sa bilog nga nga nasakupan ng Sineco. Okay. Mapatawag na lang social agma. Okay. Kasi pa sa meeting namon nga nagligad niya nadlaw, nga in kaso worst case scenario nga patagagid ang workers kag hindi gid mandala sa negosasyon o kung hindi gid sila magpasupil nga ipa-implement kag result into strike. Ang MCO amo na ang amon nga decision based sa amon nga sa meeting amo na ang ilistoryahan namon. Kag sa subong adlaw ginandrap na namon ang sulat address to the board of directors, no. Okay. Kag isubmit na namon karon para sa ilang system sa Wednesday matakol na nila ang inang amon request before sang strike, no. Okay. During the calling period. Pero ang isa kasi mana ni Sir bastante na ning at least makapatigayon hingagaw sang agma. At depende na sa board kung i-approve nila. Kasi sige mo lang nangyayari, pero pinamon niya, kung may diferensya ang CBA, i-review natin ang CBA. Kagiligwaton, no? In favor sa tanan. Pero kung daw hindi naman lang ni mag-serve ang CBA ngayon hindi naman lang mag-fit sa iyang purpose, depende na lang yun sa mga food malamon niya, mga consumer owner, kung ano ang imo natin sila. Okay. No? Pero ang management subong may mga kuha naman nakaistorya ka mo sa ilan anong mga plano nila ni para at least kung madayon ni hindi tabala kung damo kung mga complaint kag ang services nga gina-expect sang mga konsumidor ni ma-deliver na ano na lang guwas na yaman. In sabotahe na pero sa naging sabotahe ang ba kasi hindi man naguro may kita nga public utility hindi man pwede nga i-stop mo ang operation. So, tungod lang sa demand mo. Okay. Kasi ang ginalagtaw na kundi is not the interest lang ng worker, is not the interest of management, but the interest of the consumer. Consumer member ng cooperative. At the same time, an owner. Kasi member sa automatic, tungod cooperative na, automatic you're an owner. Ang kaluluwa muna, ang consumer. Consumer member. Kaya nga, may squabble between management and workers. Kailangan masitol na nila before the strike. Pero kung hindi na masitol, at i-go binagayan consumer Okay. Kaya mo na ang problema, no? Kay siling ko ano malang naging agyan kita ni Odette na karong ako nali, may mga reklamo sa mga houses or individual nga mga consumer sa bilog nga area of coverage sa Sineco. Ay sa makadto karon to? At hindi man naguro kay Juan. Pero siya mo na ganing action art nila. Nga naging big kuya, nga hindi lang pagdayon noon. Tungod kay, tama ka, sang rason, ka klaro, nga bululigan, anay, nga makalabot sa collection efficiency. Pero, implementar gid man na. Pero mag-insister sila sa assumptions ng jurisdiction. Kung agency, it is nga doing. Okay. So, nga Department of Labor, no? Hindi nga siya kadayon para sa strike. Okay. Kasi, I don't know kung ang process ang ilang nga strike na kung ano man. Nag-undergo sila sa insakto nga process. Kaya nga kung yan nga ayo bilang acting president ng sining NCO. Ang ayo ko yung gani, ang anyo anay, tungod hindi na nabot ang collection efficiency tungod kay under pandemic pa kita. Maintindihan man na, kag dugangan pag nga nag-abot si Odette, at nadugangan na gid
nga hindi kita ka panguliktas ng insakto. Kaya mo nakaroon kung basihan nila ang pandemya dako halit sa ekonomiya. Okay. Even gani ang mga multinational corporation nakabasyag. Ang damo gani isang kumpanya nga nagsilira. Tungod na ang koleksyon. Karon kay naging na ang koleksyon, mamilit gid niya ma-demand niya ipatuman gid ang nasaad sa CBA. Okay. Without ang hindi ka himuya lantaw sang guidelines ang NEA. Kaya nabutang magdito sa CBA nga ilang taon na with the approval sang NEA. So, ang NEA yan, ma-approve na yan kung nagsunod ka sa iyang guidelines, which is nga labuto nanay ang 95% sang collection efficiency. Okay. Sino wala bigla tani lakwan mo ang only ang ang chimpo kung saan i-implement. Oo. So, hindi ka ko action art makaintindi nga dalik-dalik nila. Kung wala ka may nagasakad sulsol ni sa ila, Okay. I don't know kung gid. Kaya kung wala ka may nagasulsol, so hindi mo giniguro amo na ka receive sa giro sa mga workers. May ginasuspitsuhan ka sa Ernie nga posible. Aha. May ginasuspitsuhan ka nga sa butay. Sa butay nila ang operations ang sining kooperatiba. Okay. O ita kabalo. Kasi makasuspita tungod sang ara na-aprobahan na ratify ng CBA for implementation na ulat-ulaton na lang na madabot ang kwan o kung sani ang positive nga response na dira kung kita man mga workers bululigan naton para na maglabot naton ining collection hindi yung napangayo sang NIA so that ma-implement kaya na wala naman niya ipa-implementar tapos ito na si Suliana niya ipa-implementar. Aha. So, kung daw may mga bagay pa nga daw dapat hindi man na between the workers and the management. So, isulihan po isulihan. Okay. Pinapaharap na proper binyo. Kung mo na nga. So, dalaan niyo po sa Duli. Nag-let the Secretary of Duli intervene. No? Ito yung Secretary of Duli na yung ma-intervene basta may presumption sa jurisdiction. Okay. So, amo na kani hindi magpadali-dali. Kaya ang taon naton, hindi na interest lang sang management, hindi lang interest sang worker, but interest sang member, consumer, owner. Okay. Amo na tani. Oo. Pero hindi man din, unang taon, hindi mo ganun, sweldo sang empleyado sa Sineco, hindi man diyado sa iba niya kumpanya. Dahil wala man taga-enjoy sinakad ko pag Alas 8:32 na. Action Hotline. Lantawon ta niya kay ang aton malang diri worry amo ni. Gusto ko pa ni check ni kay Sir Ernie sino ginatumo din nga may nagasulsul kuno may ara sa likod gin. Nga daw luyag magsabotahe pero tisling ko kung bakulod non kani o kung diin ka man nga area nga nasakupan kasang Sineco nga serbisyo makuan ka man gyapon, madala ka man gyapon sinimo, madalahig ka man kuninali karon may mga trouble nga hindi dali-dali makayo kay na on strike ya ang mga workers. Action Hotline. Ikakita sinido nagtururupol ang aton sining kuan man. Ha? Mga nagtururupol iya ang mga problema ta. Action Hotline. Sige, so anyway, i-check na niya kung ano ang matabo mga ka-aksyon in the coming days. Kay siling ni Sir Ernie Pinida, siling nga pwede malang maistoryahan ni. Pero tinga sa primero, nga way ni maistoryahan aw. Nga ang way ni matigayon sa primero, palang ano ang tikang ginaplano na dira sa mga miyembro sa board sa Central Negros Electric Cooperative. Sir Ernie? yes sir, Sorry gid na utod ang linya ko. Iagawon ko lang sugilanon mo kay ina naka-mention kanga ba base may gasabutay, may ginasuspitsuhan ka sir nga posible ara sa likod nga nagakuan ni sa ila. Why gid ko pa kabalo. Pero ang aggressiveness ng ining mga workers daw kasi nga lahan kay kung lang taon nimo ang CBA na approved na ratified ara na for implementation nga ipilit gid
kay ano man gambal man ang management nga labuton anay ang collection efficiency based sa niya nga guideline. Tiyutay na kang tani nga checkdol na. Di na madali gid. Kaya wala naman na mahimo sila mo kung malabot lang ang collection efficiency. Kami nagbulig gid kami sila duso no sa CBA sa AGMA. Tungod gusto namon nga matuman na so that maka-create sang harmonious nga relationship between ang management kag ang worker. Paagi sa sinang collective bargaining agreement. Oo, that's why naging gusto ginanamon. Pero natingala lang kami sa subong nga daw ginasolve daw ginasindutan muli nila nga i-solve into rally o into strike kita be. Kaya na aprobahan naman na. Kaya kung mag-amo na, that's why gani siningaga action art nagkuanay kami sang akon upod ng mga NCO president sa respective district nila assigned nga mas pasar na lang kami. Mas nag-draft kami sa sulat pakadto sa board of directors requesting for special annual general membership assembly action art. Sige. Hulato na mo na. Kagkuhan reaction diri kung anong sabat sa mga board kung mabato na nila ang inyong communication. That note, Sir Ernie, salamat gid. Madamo man nga salamat. Action art. Kang mabuhay ka. Action Hotline. Si Sir Ernie Pinida, nga mo ini ang tindog, nag-akto karon bilang presidente sang members or member consumer owner federation sang Seneco. Ang ilahimuon ginadraft na nila sa mong communication kay padala nila dira sa bahin sang board. Action Hotline. Pero kung pamatian taya ang grupo sang Cure desidido gisila mo gakon way ni sang mahimo o madiyon nga settlement after sang curing period nga isa ka semana, no, amo na ang due process abi. Di ba patigayon sila sa strike? Ang mga empleyado ara makatulang pero hindi mag-report o magtrabaho sa opisina nga ilan natungdan nga dira sa na-assign. Action Hotline. Ay, di karon kung mag-amo ni sitwasyon, manawag ka na may trouble sa balay mo. Sino nagkaroon ng ma-responder? Kung on strike ang mga empleyado, o anong mga tikang imo di sa Sineco? O, diri man lang ni sa Sineco nga area of coverage. Ang Nuneco kag Nuseco, do okay pa man na sila iya? Action Hotline. Di ko may ara, ginman sino ay anding, ina ko may ara, ginman ha? Sang yara sa likod, nga nagasulsul na sila, pero may kinamatarong man mo, mga workers ni, hindi mo kung magpating, hindi kini magpudag-pudag, kung wala sila sang ginaayo man. Galing kay siling din Mr. Pinidas, hindi sila kaulat nga ari pag is pandemya, kagway malabot ang target, kaya gina-require nga 95% nga collection, no? Nga dapat, amo nang labuton sa Seneco, para mapatuman ining ginlagdaan nga CBA. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang
sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sini nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sa Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gagain-insindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw
maayo gid punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako Gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Oy, may nga agad diragali sa kay Kubi Yolo Bideras kag Carmina Tantingson. Si Jolie Militado Patrimonio, gamonitor man. Ara man gamonitor, karon nga aga si Noel Zambales. Pari Noel, may nga agad si imo. Si Rodura Syuko, Matt Javier Oderio, kag Ariel Hibionada Batislaon. Si Cheryl Ravillo, Aurelio Ramon Kunsing, Montaño Ituna Jilin, Yolanda Dilicano, Armil Arancilio. Salamat sa inyo da kay sa bordo in Imalay kag Jaja Di Jesus. Ma Cecilia Yutis Villanueva, Neil Rose Callejas. Gamonitor man, araban si Ramir Agosto Jr., Diding Alojamiento, araman si paring Raymond Alarcon Sagal Jr. pare salamat gida no sa pagmonitor always. Araman nagamonitor si Charis Avila, Sherwin Sabanal kag Jean Hisulgon. Salamat sa inyo Jean. Si Itel Inovi Evangelista. Araman si Cindy Williams, paring Turco Jongko sa Isabela Jovelyn Carvajal Talaba, Jo Maritori kag Danilo Santillan Lapid, Jocelyn Libuon Dispoho. Thank you gid for listening. Cherel De La Rusa Pios, Madam Vanessa Mayo. Good morning, dra. Have a great week ahead from Minnesota. Sige. Kenalon Sagay, para magmonitor Eduardo Vinson, Richil Patagani Bilbar Kimada, Geraldine Santillana, Lloyd Dabantillan Ando, kag Juna Parier Soriano. Salamat sa inyo nga pagmonitor ang iban karon naman guro dudugaya. Si Eduard Tahones Araban, si Marvin Nyo, Alin Louis Himotia kag Irmar Saripada. Salamat Brian Morales kag Rex Perez Nagalio. Thank you for listening. Action Hotline! Ayos no, Aryo, ang komisyoner nga ti subong do mo ning sentro gid sang kuan bala no ginawaswasan ni Commissioner Guanzon idi kwanta di karon kay may ari man di sabat si Commissioner Aimee Ferolino nga gin-address sa COMELEC
chairman nga si Sheriff Abbas. Gusto ko nita ni ipa-discuss kid sa taga Comelec man. Galing kinatimingan subong ara manog sakay sa eroplano ho. Si attorney may meeting sila sa Manila, no? Si attorney Tomas Valera ang assistant regional director, no? Kay actually may mga punto gali nga ginambal diri sang sa sabat bala ni Commissioner Amy Ferolino sa mga reason man kung nga ang why pa siya nakapagwa sa desisyon niya. Kundi tatlo gali ka consolidated cases ini, may mga 15 may ara gali sina mga requirements every case nga mo nakalawig. Pero ibalikan ko na karon na para at least sa patas nga plastar sinibla nga balita, no, kay si Attorney Guanzon subong do hindi si Commissioner Guanzon do hindi siya malabot ya. Actually kita ko na may interview si S Manila to ho after sang misa nga ginapatigayon, pero diri kita anay ho. Grabe man niyang CDO, perti man ang operation nila, kag ang kapulisan, damo nagkaladakpan nga may mga nagabulang, may nagapanahor, no? Salig-salig ka mo inyo, ya? Online sa hotline. Kaya naman, press conference ang Seneco Management alas 10 sining aga. Ang tuyo, istoryahan ang plano nga strike sa mga empleyado. But joining us this morning, unahon ko lang, ang hepe sa Bacolod City PNP, i-check naton na karon nga aga kung ni kay ara namang gali high value target gili ning mga nagkaladakpan, no? Congratulations kid, no, sa BCP o CDO. Joining us this morning is Colonel Joseph Thomas Martir sa linyata. Colonel, may ngaga. Sir, Action Art may aga kag may aga man sa listeners sa Action Radio. Salamat gid, congratulations sa imo team sa CDO. Pertit sobra naman tunga as milyon ang naratsada nila sa operation, sir. Yes sir, oo, no, paninguha kita nga aton nga mga personnel, especially sa CDO, mga all stations na ma-account agad na yung mga gusto sang illegal nga droga di sa Bacolod para tapos maglaptang mga menace sang drugs di sa Bacolod. Pero in terms of drug problem, nanong man, sige-sige ning sinulod, kanaligad to, itong na-intercept palang nagsakay to sa Ruro, tisiling ko, nanong man, ginalabay lang di sa Bacolod, o kung ang supply, grabe ginagahimugasa, gyapon? Yes, siguro Action Art, no, part man na sang ila modus, no, ginaagi na nila inter-island. But swerte kita kay may mga nakamonitor na sila sa ila, especially sa barko pa lang or sana ito pa lang tani sa Manila madakop na para hindi na tayawan, magdakop diri sa adlaw-adlaw nga tanan diri sa aton syudad. Pero kung in terms ng BCPO, ang aton campaign subong halos ang mga sadto na kilala o damo di nga na-determine o nga mga drug group daw why nagidman subong sila diri, Colonel. Yes, Action Art, no, sa administration ni President Duterte, no, kadamo nagidman siyang na-neutralize, hindi nagidman para sang una, but subong niya mangyapon din na ba maradula pagid o ginatinguan tagid nga madakop na sila. Sir, since nga lapit na lang ang eleksyon, narco-politics, sige monitoring sang BCPO? Yes, sir. Amo ginangamon nga main tasking, no, to ensure na wala sang election-related incident nga matabo. Ang aton kapulisan ara ginapermi nga monitor kag tingawon tagid na ma-secure tang tanan candidates man, COMELEC or supporter tanan nga kinanglan sa amon nga suportahan tagid na. Aha. So anyway, election nga mga COMELEC kag PNP checkpoint naton, kumusta ang checkpoint? May mga nadakpan lately, COMELEC Kanban? Yes sir, so far since the start of the COMELEC Kanban, no, anom na nadakpan ta sa COMELEC checkpoints. In coordination gina sa aton COMELEC, no, especially sa aton COMELEC officers, aton ni Rebos of Tito, coordinated gina every time na maghanda kami ng checkpoint. Okay. So, kahapon siya do damo nagkaladakpan, damo gidagyapon mga nagabulang sa Bacolod kag pila ka illegal gambling nga naka-arestong kapulisan, no?
Yes, sir. Do katatlo, apat dito area siguro nga tupada guro na ng bulang bala. So hindi man lang nasa bulang illegal gambling na mo violate pag ito sa minimum public health standards sina. So that's why nga mo ginaginatampan yan taman. Okay. So, wag na kadudlaan na. Ng iba ni basi kon amo ni silang nagligad tong naglinukso sa sapa subong na tsambana. Amo gina action art na hindi man tanan nga timpo tibuinas ka. Oh. Anong gad-gad ang ilay ang mga lagkabulang amo ni sitwasyon ng problema subong sa pandemya pa sigion pagid. Oo, mo gid yan action art. Amo gina nga ginatinguan gina sa atong kapulisan ginapon gid man nagreklamo sa mga basta. Aha. Sige, so may ara ka panugyan sa mga Bacolod nga naga-monitor karon nga aga, Colonel. Yes, sir. Thank you very much sa support sa Bacolod no sa kampanya sa inyo Bacolod City Police Office sa tani mga padayon pagkita sa aton nga pag-monitor kag buligan yung mga may paghatag ng impormasyon nga para madakutan ni sila tanan. Salamat, Gid. Good morning. Action Hotline! Ang taga-pamuno sa Bacolod City Police Office, Colonel Thomas Joseph Martir. Now, Ario, nakakuha kita sang kopya bala sang sabat si Commissioner Guanzon di giday no? Why gid gina-off yang iya cellphone kay dito sa Manila kadamo to sang naga-interview sa iya. Action Hotline! Pasaon ko lang pala ang ginapadalang sabat ni Commissioner Amy Ferolino. Actually, inigali si Commissioner Ferolino rose from the rank sa iya action dos kay halini siya sa Kwangid. Kumilik assistant, nagkumilik officer, nagprovincial supervisor, antes siya nga nagsakas babaw. Grabe man record ni si Commissioner Amy Ferolino. Now, January 28, ang nagligan nga biyernes, amuning petsa, sang iya sinigin padala kag sabat sa kay Sheriff Abbas, ang Comelec chairman, na-address ini, of course, Palacio del Gobernador, Intramuros, Manila. Anabutang niya diri amuni. This is in relation to the concerns raised by Commissioner Maria Rowena Amelia Guanzon during the executive session of 26 January in bank meeting, but first allow me to thank you for this understanding and fairness in dealing with the matter. Moving forward, the concern of Commissioner Guanzon stems from the fact that the resolution on the consolidated disqualification cases filed against Ferdinand Marcos Jr. is not yet out. Please allow me to relate you to the timelines surrounding the case thus. January 7, ang ibutang diri nga sabat ni Commissioner Amy Ferolino, siling nga preliminary conference ginpatigayon. January 10, cases were ratified to my office. January 12, case records, three folders at one folder per case and one folder for TSN. I don't know ano ning TSN ni siya. Were transmitted to the office. RT-PCR test result of 2 lawyers came out positive. January 14, the consolidated format offer of evidence of respondent and the memorandum and manifestation to set preliminary conference by petitioner were transmitted to the office. The lawyer assigned to draft a briefer for a preliminary conference is same lawyer who is assigned to review the case records. Unfortunately, the lawyer tested positive for COVID. Amuning nga rason na latnan gali isang COVID ang abogado. Action Hotline! The two lawyers who were tested positive for COVID physically reported to work on January 3, 2022 to January 7, 2022. Hence, most of my staff are close contacts, including me, who physically reported to work and attended the preliminary conference on January 7, 2022. Next page. Initially, Commissioner Guanzon announced on Twitter that
the case is set to be promulgated on January 17, 2022. It was Twitter and not the commissioners who first knew of the promulgation date. Why siya kabalo ya ka amo na no sa Twitter na una po nung Twitter kabalo. Given the above timelines, it is beyond the bounds of possibility to draft a comprehensive and well-reviewed resolution of the three cases 3 days in 3 days. Also, I cannot risk the health and well-being of my lawyers and staff, especially those who are COVID positive and those experiencing symptoms. Contrary to the presiding commissioner's claim, I truthfully say that there was no internal agreement between and among the First Division commissioners that the promulgation of the resolution of the Marcos case is set on January 17. It was the presiding commissioner herself who set that date and imposed the same upon and the Commissioner Marlon Casquejo. In all honesty, Chair, it was only the date of the promulgation that she imposed upon me. Uy, sa adlaw na kuno sa kuwan sa pabaluman, she also consistently took liberties in telling me to adopt her opinion. It is quite appalling that Commissioner Guanzon was able to draft an opinion when the ponencia has not yet submitted the resolution and all the case records are in my possession. She even issued a memorandum incorporating her separate opinion on a resolution that is yet to be released. The presiding commissioner of the First Division is putting the cart before the horse to justify her demands. Uy, siling din ni Commissioner Perolino, tinauna ang kalisa sa kabayo, doon mo nang guwan niya. In doing so, one thing is clear to me. She is trying to influence my decision and trying hard to persuade to me to her direction, but I am not like her. Not even close. I did not read her separate opinion as I do not want my judgment to be influenced by her opinion nor others people's opinion. With all due respect, the unavailability of the resolution, the 12 days when the last pleading was forwarded to our office is not undue delay. If there is really a delay, it was the sitting of the case of preliminary conference. Diri nga ba, no? Kung papatian mo si Perolino, siling nga hindi pa niya delay. Ang paghimo sang resolution, kay siling nga kung may aragi man delay, sa pagset sang preliminary conference, kay ulihi na nag-preliminary conference, ang chair, nga mo di si Commissioner Guanzon, amo na ding iyaya statement. Action Hotline! Siling nga, but the same could not be done accommodate the presiding commissioner's caprices. The schedule of the proceedings was adjusted in time of her arrival in Manila because she wanted to personally take part in the proceeding and that it be broadcasted live on Facebook. What really happened, he is undue rush. Gadali, kuno si Commissioner Guanzon, ma-retire na sa 2 Pebrero. I have been bombarded with so many text and Viber messages on when the resolution will be out every single day. Di na to man. Since the Marcos case was raffled to my office, out of respect, I have been cordial and civil with Commissioner Guanzon, even accommodating her sometimes out-of-the-line messages to me. However, this past few days, I had to limit my kindness and stop entertaining her because she has taken away from me my privacy and peace. Why rush? Amo ni nabutang niya. When this commission decides cases on the merits and not for the publicity or to accommodate and please anybody or somebody, this case should be treated as any other cases before the commission
when the resolutions are carefully studied, reviewed, and thought of. I reiterate that in resolving the Marcos case, my office is well within the timelines and well within the bounds of the rules. The period of 15 days given to Ponencia to draft a resolution is applicable only to a single case. Now, tiko mo tatlo ka consolidated case against Marcos, kung natawon nato na, kung basiyanta ang ginahambal diri ni Commissioner Ferolino, sila nga dapat, kung kada case mayara 15 days, nga tagan dira, ang iya opisina, kung tatlo ka consolidated, meaning 45 days pa ni kang marisol. Na, amo na ding reply. The period of 15 days given to the Ponencia to draft a resolution is applicable only to single case. The same period cannot be applied to consolidated cases like the Marcos case. Hence, there is still reasonable time for my office to craft an impartial resolution of a complex and highly rated case. On a final note, Chair, as a Commissioner, I request that the appearance of Commissioner Guanzon before various media outlets and in social media sites be reviewed. Her excitement and eagerness have taken over her that she may have forgotten the sub judice rule. Amo ni tani pa-explicar ko ang sub judice rule. May gitawagan ko abogado, hindi ko na pag-mention, pero pilagi ka abogado ng tawagan, kung nagpamalibad sila nga maggatag statement party dire. Kaya to ni Valera, tani okay na to, galing kay ara gid siya, manugsakay sa eroplano. Also, please take into consideration that the Commissioner Guanzon with pleasure and agitation disclosed to the public that I am the ponente of the Marcos case. Her disclosure will expose me to possible pressure from different personalities and organizations and will pose a threat to my safety and security. Chair, while I acknowledge the necessity to release the resolution sooner, I believe that it is the soundness and the import of the disposition that is greater importance. Rest assured that in crafting the resolution, my office is doing its best so that the Commission will not be placed in a bad light and will be given the respect it deserves. Respectfully, Commissioner Amy Ferolino. Amo lang sabat niya. Nautilan tawon taniya kay ang panindugan diri ni Ferolino kung lang tawon tati, suno sa iya, waay pa ya delay sa office ko. Bangon nga ang consolidation or consolidated case against sa kay Marcos, mayara gali dapat sang 15 days in every case nga i-review kag before siya magpagwa. Suno iya sa iya, nag-insight niya. Isubongo, gayo siya sa pamuno sang o chairman sang COMELEC kati dapat aktuhan na ni kay tikon magsigi-sigi ga-expose sa media singa kaluluoy kuya gin wala labot ng gin sugid niya nga nagtupa sa akong office ang ini nga case siling ang security kundi ang seguridad ko do nabutang sa at stake. Tila dawon tanay ko na nung masunod sini kay sige-sige pa nimo, no? Ang ini nga sa isang mga development in the coming days. Nakita ko to sa National while ago, tisigi itong interview kag alas 9 sini nga aga, mayara naman sang Holy Rosary nga ginapatigayon sa tubang sang COMELEC sa Intramuros, Manila. No? Grabe man nga sitwasyon da sang COMELEC ko. Isa ini kadako nga challenge sila part nga ipakita sa publiko kay sa pumuluyo mga botantes ang pungsod Pilipinas how credible ang ila sining nga paghimo kag pag-akto no sa sining kaso disqualification case
against Bongbong Marcos. Amula na, no? Depende ini kung anong sabat ni Chairman Abbas kag anong mangin akto diri kay tisunod nga inadlaw ya Miyerkules ma-retire na si Kwan mo, Commissioner Rowena Guanzon. Yan, tawad ko lang nung matabo sini kay siling ni Commissioner Guanzon, dapat ipagawa na niya ni Firulino kung anong maningya sa idea, kung anong iya standard. O, ti ako ya siling ni Commissioner Guanzon, nag-desisyon ako ya, nga disqualified si Marcos. Ti galing siling ni Firulino, kadamo pa man isang, way pa na mo natapos, ini dapat itunan alay. O, grabe no? Subong, may mga grupo na nga stand with Commissioner Guanzon. Ti damo man nagapati siya guro mo, kay damo man nagasupport kani. O, kabay pa, at the end of the day, kung ano gid ang maging desisyon diri sa COMELEC, kabay pa magwa. In honest, kagunano man ang dapat nga matabo sa kaso, inang desisyon nga honest to goodness and based on the technicality and evidence na ginapresentar, no? As a matter of fact and evidence nga dapat amo nang basihan sang desisyon sang Commission on Elections. Kay ang mga commissioner dira sa COMELEC, grabe man, hindi lang lahog man ang ilat trabaho mo. Hindi ba niya kasilingat nagkumilik ka lang imo daya para nga okay ka lang dayon. Maging commissioner ka lang da. Pero sa mga katulad sinigiliho nga senaryo kag sitwasyon nga may ara sa mga reklamo, timakon mo na. Bilog na pungsod Pilipinas kang gabantay sa imo and even Filipinos abroad. Kaluluoy kaya eh. Tiapim na kung public ang imo social media account, kaluluoy ka lang sambas kag bully diri sang mga supporters sa piyak nga partido. Di kabay pa, no, nga maaktuhan man ini sang COMELEC chairman, kag mahibaluan ta kung lanong update in the coming days, prior pa sa natalana nga pagretiro ni Commissioner Guanzon on February 2. Action Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi apat pumansaka ang tubig. Actually, po may tumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Ako Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa
kwata kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na. Action Hotline. Ayos way nakita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad way kumbalabutan mga mensahe karon na lang sa Action BBB program kay Fernandez Eric kag Sikong Kaniete Bethel, Jesus Avillar kag Lax Kent, Alia Deles kag Jap Pilais. Good morning sa inyo Armando Rios kag Jose Balbino. No, thank you gida. Erlinda May Sulako kag James Candelario, Christine Bidrio kag Naval Gumban o Naval Gumban, Precious Cruz Dila. Okay, Dila Cruz siya. Apple Ferrer, good morning man. Action Hotline. Antes ko magtakop, Dr. Alfred Spierbangustin, capsule and... saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, mga kaaksyon din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.